Mapuso pagbukas naman sa Western Visayas Regional Athletic Association Meet 2025 sa probinsya ng Antique nangin madinuagon. Pagdominar sa Palarong Pambansa, handom nga malabot sang rehiyon sa East. Nakatutok John Sala. Tagalog, ang sabi nila mabuhay. Sa Antique, ang sabi namin kruhay. Sa ating mga atleta, kruhay, One Western Visayas. Nangin madinuago ng pagbukas ang Western Visayas Regional Athletic Association Meet 2025 sa Binirayan Sports Complex sa San Jose, Antique. Magluwas sa kinaandan na nga parada. Ang tag sa kadelegasyon, nagpakita man sang abilidad nga naglingaw sa mga tumalanaw. Naglabot sa 5,394 ang mga delegado sa hinampang sa mga tuig. The road to Palarong Pambansa starts here, and I have no doubt that Western Visayas will once again prove why it is truly the home of champions. Subong nga adlaw, opisyal nga nagsugod ang hinampang sa WVRAA Meet 2025. Pila sa mga ini ang hinampang subong adlaw amo ang ball games, athletics, badminton, kag chess. Samtang yari naman ang inisyal nga medal tally sa WVRAA Meet 2025, 1:30 subong nga hapon. John Sala, One Western Visayas.